Nagpatigayon na ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council sa pre-disaster risk assessment sa kung ano ang mga posible senaryos sa manginhulag sa bagyo Basyang agod nga mangin mas preparado ang syudad sa Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Darwin Papa, head sang Disaster Response Division sa Iloilo City, yagin payag nga preparado naman ang mga otoridad sa kung ano ang posible nga magluntad ng mga insidente. Suno kay Papa, nagumpisa na sa paglibot ang mga search and rescue teams, ilabi na sa mga coastal barangays, bangod sa posible man nga pagtaas ang balod. Nagpahanumduman ini sa publiko nga magpreparar sang ila mga kinahanglanon, ilabi na kung nagakadapat na nga mag-evacuate. Nagkandak ang atong City Disaster Risk Reduction and Management Council sa atong pre-disaster risk assessment. Kaginistoryahan kung ano ang possible scenarios, bilang mga possible tracks ang bagyo, ano mga pwede matabo sa nasunod ng mga inadlaw starting today, tomorrow, kag sa Sabado. On standby ang tanan natong resources sa syudad sa Iloilo, prepared para mag-respond, mag-operate if ever na kinanglan kita.